ti sininga aga aton gid nga pag tunan kung ano bala ang ginatawag nga Kristohanon. So ang aton nga tigulo, how to live a Christian life. No? Ti way labot sina nga masambit naton ang ginatawag nga pagka Kristohanon, kundi nga matunan man naton kung paano kita magakabuhi. Sila pagani sa isa ka manugwali nga sining niya. Ang tikulo nga isa ka seferer, no? O kung isa ka overseas, dapat may ara siya nga barko nga ginasakyan. No? Kaya hindi siya tunay matutuod nga seferer kung wala siya sang barko nga ginasakyan. Ti amo managani sa amon man nga mga nabatian nga tawgon ka nga isa ka pastor kung may ara ka nga grupo nga ginapastoran. No? Ti ang panggit sina daw isa ka bakiro nga may ginabakiruhan ka bala. Tamo mo na ang ginatawag nga Kristohanon dapat nga ara kagid sa imo nga pagkabuhi pagginawi bilang isa ka Kristohanon, no? Nga sa diin gin luwas gin bag-o ni Kristo Jesus tungod nga nagtuo kag nag-angkon sa kay Kristo Jesus. So diri sa aton nga sadsaran o patatukuran sa aton nga pagtuon, mabasa naton diri sa Binuhatan 11:26 nga nagasiling. Pagkakita niya kay Saulo, gindala niya siya pabalik sa Antioch. Isagid katuig nga nangin upod sila sang iglesia dito kag madamo nga mga tao ang ila gintuluan. Ang mga sumulunod ni Jesus sa Antioch amo ang una nga gintawag nga Kristohanon. So ining pulong nga Kristohanon nagumpisa ini dito sa Antioquia. Nadumduman nato ng isa ka eunuko, no? Nga naghalin siya sa templo nga simba sa Dios. Sa baylo nga wala iya na kilalaan, wala iya naintindihan, pero ara iya sa iya nga kinabatasan o ugali nga magsimba. Amo man ang eksperyensya ni Apostol Pablo sa isa ka lugar nga yaging katuan nga may nabalhag nga pulong sa ilang nga simbahan nga nagasiling nga nagasimba kami sa hindi namo nakilalaan nga Dios. Kag si Apostol Pablo nagtanyag nga sila iya nga pagsugiran na hanungod sa Dios nga wala nila nakilalaan. Ti sa dalayon nga pagpanlakatan ni Apostol Pablo kag sa iban pa nga mga apostoles, nakaabot sila sa sini nga lugar nga Antioquia, no? So balik kita dito sa isa ka Antioquia nga sa pagalinya sa templo nga nagapauli siya. Nagasakay siya sa isa ka karwahe nga nagapauli. Kag natalumpangdan siya nga nagabasa sa nga Biblia. Ang bahin sa Biblia nga ginabasa amo ang libro ni Isaias, no? Kag sakyan siya sa isa ka evangelist amo si Filipe. Kag ginsugiran siya o kung ginbuligan siya nga maintindihan niya ang pulong sa Ginoo nga iya nga ginabasa. Kag sang dalayon nila nga ginabasa, siling sang isa ka evangelist, siling niya, ti ano pa ang magapugong sa imo sa pagsunod sa Ginoo. Kay man nakabot sila sa duog nga sa kilid sandalan, may madamong tubig. But silingon nga kung nagapamatuod,
nga siya nagatuo sa Dios, ipahayag niya pagi sa bautismo sa tubig o kung pagpatugmaw ka nga isang ginimo ni Kristo Jesus did kag ni Juan Bautista o kung ni Juan Bautista gali ang iyang ginimo dito sa suba sa Jordan nga nagwali siya sa nanungod sa Dios kag paghinulsol sa mga kasalanan. Kag siling ni Juan Bautista, siling niya, ang bisan sino sa inyo nga nakakilala nga makasasala ka maghinulsol sa inyong makasalanan, magpahayag kamo sa mga katawan nga mga sumulunod kamo ni Kristo Jesus pagi sa pagsunod sa bunyag o kung ano, tugmaw sa tubig. Imantay niya ang bunyag sa tugmaw eh. Patugmaw kamo kay diri kita sa gilid sa suba sang Jordan nga madamo sa tubig. Tinaghimo sila, nagsunod sila. Amo man ang isa ka eunuko nga ginambalan sa isa ka evangelist nga siling niya, ano pa ang mga balabag sa imo nga hindi ka magsunod sa Ginoo kay diri kita. So ganiman siling sa pulong sa Dios nagpanaog sila sa ilang ginasakyan kag nagpatugmaw ang ini nga eunuko. Ti amo ini ang isa ka kamaturan nga nagasugid nga ang ginatawag nga sumunod na Kristo Jesus o kung gintawag nga mga Kristohanon kay ang Kristohanon butsilingon sumulunod pagi sa pagtuo kapag angkon sa kay Kristo Jesus. No? So diri nagumpisa sa lugar nga Antioquia. So ganiman amo na ang aton iyang una-una kag balatyagon handom nga maintindihan sa baylo nga nasambit na sa mga nagligad nga diri sa aton labi na gid sa Pilipinas daw automatic bala daw sa aton yang naibaluan kag ginahimo nga automatic na nga ang isa ka Pilipino sa pagkatawo kag pagabunyagan sa simbahan Kristiyano na siya dayon o kung Kristohano na siya dayon. Pero sa kasulatan, lain ang patakaran, pamaagi sa isa ka maging Kristohanon, hindi iya sa kabubuton sa tao, kundi sa kabubuton sa Diyos. But siningon, hindi ang pagka-Kristohanon, hindi iya sa buhat sa tao, kundi nga dapat maging buhat ginsang Diyos. Amo na gani nga sa mga nagadesisyon sa pagtuo, pagsunod sa Dios, no? Hindi iya nga ginapilit, no? Hindi iya ginapilit nga masiling nga ti kinanglan magpabautiso ka na para nga Kristohanon ka. Hindi amo sina kundi nga ang isa ka persona dapat nga siya iya ang maghimo sang desisyon tungod nga naintindihan niya nga ang isa ka tawo nga wala nagkilala sa Dios, wala nagtuo, nagsalig kag nag-angkon sa kay Kristo Jesus, sa iya una-una ka siya tagipusoon, ang Espiritu sang Dios wala sa iya. Hindi siya maghimo sang disposisyon o kondisisyon nga magpahayag nga siya nagatuo kag nagasalig sa Dios pagi sa pagsunod sa bautismo sa tubig. Iya. Amo na nga wala kita iya naga-practice ang ginatawag nga pag-intindi sa iban nga ang bautismo kag ang bunyag parehas lang hindi. Lain niya ang bunyag, lain niya ang bautismo. Kay ang bautismo iya ginahimo sa madamo nga tubig. Ang bunyag iya sa una ang ginahimo sang opisyal, naga-officiate, no? O kung ang nagahimo ginawisikan. Tubtob sa muli nga ginhimo nilang pagbubo, no? Ginabubuan ng ulo sa isa ka bata. Kag gin-compromise nila ang pinali or final bautism sa adlaw sang bulan sang 24 sang Hunyo nga mas baptism. Amo na nga ang tao nagakadto sa baybay o kung sa suba sa pagparigos
kay amuna ang ilang pagpabautismo, pero hindi amo sila. Hindi amo sila. Ang pagbautismo isa ka sagrado, espirituhanon, Diyos nun, nga mga pamagi nga nagakumpirmar suno sa desisyon sa isa ka persona nga nagkilala kag nagtuo kag nagangkon sa kay Kristo Jesus nga iya Dios kag personal nga manluwas. Pero abyan isa pagit ini kakamaturan nga kung ang imo nga pagsunod pagi sa pagpahayag nga ikaw isa na ka Kristohanon kay nagtuo ka, nagsalig, nagangkon sa kay Kristo Jesus. Pero kung dito lang nagpabilin sa imo nga pagkabautismo, wala ka nagatubo, wala ka nagapadayon, butsilingon wala mo ginapapadayon ang imo nga pagtuo, pagsalig, pagkabuhi sa Dios, pagi sa paghimo sa kabubuton sang Dios, ti wala man agihapon epekto. Daw tubtob lang bala nga ginmarkahan ikaw sa imo pangalan, pero wala ikaw maniobra, wala trabaho ang imo nga ginangkon. No, do ka ngay bala nga nag-eskwela ka, nagangkon ka sa isa ka profesyon. Pagkatapos tubtob lang nga may titulo ka, nga isa ka engineer, isa ka attorney, abogado, o kung isa ka doktor, ikaw isa ka maestro-maestra, pero wala ka sang pagtrabaho. Ti wala ina sang epekto o kung resulta sa imo nga ginangkon. Tiyan mo na gani nga siling nga madamo nga mga tao nga ginbautismuhan sila kay nagpamatuod sila nga nagtuo sila, nagangkon sa kay Kristo Jesus nga ila Dios kag personal manluwas, pero hindi makitaan, hindi mabatian, hindi mabatyagan sa ilang nga pagkabuhi nga sila tutuod gid nga mga sumulunod ni Kristo Jesus. Kaya matutuod nga nagtuo, nagangkon sa kay Kristo Jesus, kag nagpanugyan nga magsunod sa kay Kristo Jesus, hindi lang nimo mabatian sila mga baba na nungod sa kay Kristo Jesus, kundi nagakabuhi sila bilang isa ka matutuod nga sumulunod ni Kristo Jesus. Kaangay sa isa ka general observation nga kung sumulunod ka ni Kristo Jesus, isagid sa nagakanabo sa imo nga nagakahadlo ka sa paghimo sang sala. Kay isa ina sa mga major karakter ni Jesus Christ nga nagpakatawo siya, nagsuklob siya sang dagway sang tao, pero wala sa iya nagpakasala. Gani man takos siya sa pagbayad sa kasalanan sa mga katawhan, kay tungod nga wala siya sang sala. Daw kaangay bala sa isa ka sitwasyon nga mabayad ka sang utang sa iban, ikaw mabayad sang utang sa iban, pero ikaw may madamo nga utang. Ti karon kung mabalaan ka abi sang imo nga ginpangakuan nga bayaran ang iya utang. Ti anong iya nga una-una, ano ang iya nga balatyagon? Di ba? Hambalan ka pang tiang himo ginahimo na siguro pakita-kita, no? Pakita-kita pabalo-balo nga nagabayad ka sa utang sa iban, pero himo yang utang wala mo ya ginabayaran. Na ti dira masapuan naton nga si Kristo Jesus takos nga magbayad sang aton na kasalanan kay siya wala sa iya sang sala. Kag karon kung ginbayran na ni Kristo Jesus ang imo kasalanan, ang kabayaran sa imo kasalanan, ti ano na matabo sa imo? Ti wala ka na sang sala Wala ka na sang sala, kaya ang imo nga sala ginbayran na ni Kristo Jesus. Di ba? Ti amo na abyan ang isa sa mga pamagi nga mahilway kita sa kaulipnan sa kasalanan, sa gapo sa kasalanan, paagi sa pagtuo kag pag-angkon sa kay Kristo Jesus.
Kag pagkatapos nga imo gintuhan, gisaligan, ginangkon si Kristo Jesus, nga imo Dios kag manuluwas, no? Ginluwas ka ni Kristo Jesus sa silot sang imo kasalanan. Kundi maghandom ka, kabuhi ka, magtinguha ka, nga hindi na magpakasala. Di ba? Amo na asili nga, hindi man mahimo, nga hindi kita magpakasala din sa kalibutan, kaya rin pag kita sa kalibutan, nga napunaan sa kasalanan. Pero amo na bala, nga nagapaninguha. Pero ang katawom sina, kay man, lain niya Lain niya ang pagkabuhi, ugali sa isa ka tumuluo sa Diyos. Kay kung ang isa ka tao nga wala sang pagtuo, pagsalig, kag pag-angkon sa kay Kristo Jesus nga Diyos kag manuluwas, ang iya pagpakasala iya, normal iya sa iyang kabuhi. Kay ti amo na daan niya ang iyang kabuhi mo. Amo na nga daan niya ang iyang paginawi, makasasala, gani man nagapakasala. Pero kung ikaw yara na kay Kristo, nga imo gintuhan kag ginangkon si Kristo Jesus, nga imo Dios kag personal nga maluwas, ginpatawad ka na sa imo kasalanan, ginkuha yan ang imo mga sala, bisan pangari ka diri sa kalibutan, pero nagakakonsensya ikaw kung sa tion nga maghimo ka sang kasalanan. Likewise siya nga kung wala ka pa kay Kristo Jesus, wala ka sang konsensya. Hindi ka nakaibalo, hindi ka makabatyag nga ang imo nga sala nga nahimo, hindi iyan nagustuhan sang Dios. Di wala? Karon, kung ikaw isa ka tumuluon ni Kristo Jesus, ikaw isa na katusumulunon ni Kristo Jesus, Kristohano na ikaw, sa tion nga magkasala ikaw, nagkakonsensya ikaw, kag hindi mahimo nga hindi ka pangayo sang patawad sa Diyos. Hindi nagakulugan nga hindi ka magkasala. Magkasala ka pa. Pero lain niya, kung ara na si Kristo sa imo, ikaw isa na Kristohanon, kaya nga man, amo na gani, nagakakonsensya ikaw, kag nagadangat sa paghinulsol, kag pagpangayo sa patawad sa Diyos. Di ang pagpatawad sa Diyos iya sa imo, hindi kahulugan nga hindi ka na makahimo sa sala. Pero mo na gani nga sa tion nga magkasala ikaw, nagakakonsensya ikaw, kang nagadangat kid ikaw sa pagpangayo sa patawad sa Dios. Kung nabalaan mo, kay man hindi man mahimo nga wala sang konsekwensya, kumbaga amo na bala nga kaangay sa nga pilas o napilas ka tungod sa imo nga pag-disobey, paglali sa imong ginikanan na ginambalan ka, hindi ka magamit sa patalom kay mapilas ka, ti wala ka gid nagapamati, ti karon napilas ka, maayo mo lang na kay bulngon, kumbaga kung sala pa patawad ka sa imong sala, pero nagapabilin ang iya nga pinalian o konskar na amo na tawag nga konsekwensya. Kay man ang pagpakasala, hindi nga nagadala sang kalipay, kundi nagadala gid sang kasubo. Ti labi na gidabi kung mapilasan ka sa imo nga guya, may scar ka sa imo nga guya, ti kada tion nga mga espiho ka, makita mo nga may marka ka sa guya, ti nagakasubo ka gid. Kang madumduman mo, nga ining scar o kung pinalian ni sa akong guya, tungod ni sang akong nga pagkamalalison. Tiyan mo na abyan, nga dapat gid ang isa ka persona magkilala sa Dios, magtuo, magsalig, kag magangkon sa kay Kristo Jesus, agud nga tawgon siya nga maging matudtuod nga Kristohanon. Hindi lang sa ngalan, kundi sa buhat, amo na bot silingon. So kay man, sa nasiling na naton, nga ang pagkristohanon iya sang iban, sa aton iya nga mga huna-huna, sa aton iya nga makinabatasan, sa nasiling na naton, pagi sa reliyon. Hindi iya paagi sang Diyos, paagi sang reliyon. Kati isang wala pa mag-abot ang reliyon diri sa aton sa Pilipinas. Wala man sa tawag nga mga Kristiyano. Ang aton nga
tigulo mga pagano, no? Di pag-abot sang reliyon gitawag nga religyoso, dason gin kambyo sa tigulo nga Kristohanon, no? O kunayan ang iba niya nga pagkilala nga silang persona naging Kristohanon tungod sa tradisyon na inabalang na tawag nga balukaw Kristohanon kami kay si Apoy, no? Ang lulo ni Lulo na mga Kristohanon na to sila. Ang panawagan ni nasa unaya hindi Kristohanon eh. Ang mga Kristohanon subong nga nagapakilala kundi tawag na sila mga Protestanti. Mga Protestante na sila. Kay man dira man nag-umpisa ang pagtawag sa mga Protestante sa pag-abot na sang reliyon. Kay ang mga Pilipino nga nagaprotesta sa reliyon, na ginatawag na sila nga mga Protestante, nagaprotesta na amo na, no, nga tawag nga tradisyon kay si apoy niya o si lulo ni Luluya, si lula ni Lulaya na Kristohanon gani man na ginatawag man sila nga mga Kristohanon sa nagligat tawag sila mga Protestante. Na ti karon daw na dula na naiya sa kaisipan sa mga katawan tawag na sila nga mga lain-lain nga mga denominasyon, no? May mga Baptist, may mga Pentecostal, may mga Wanis, may mga ano pa nga mga tigulo nga mga ginatawag sa ila. Pero ti ang iba na sinaiya pangalan na iya sang grupo nila nga nagatuo sa Dios kangay sang Baptist. Ang Baptist yan hindi na sila nga Baptist nga ginalubag pagari sang iba na. Inaiya grupo, hindi na reliyon. Ang Baptist hindi na reliyon. No, kundi ang Baptist isa ka grupo sa mga nagatuo sa Dios. Nagasalig, no, nagakabuhing Dios nun. Na pero hindi tanan nga Baptist nga nagkabuhing Diyos noon kay iban na sila mo man gyapon tradisyon man gyapon, no? Kamo na nga ang dapat gid nga bisan ano ang imo nga tigulo title nimo dapat nga pamatud-an nimo na ilabi na gid kung nagadala ka nagapakilala ka nga ikaw Kristohanon kay nagtuo ka kag nagsalig kay Kristo Jesus. Siyang sunod pagidre silang niya, ang iba niya nga nagaako sila nga mga Kristohanon sila tungod sa impluensya. Na-impluensya bala, hindi sila yang naging Kristohanon tungod sa ilang mga ninuno, no? Sa ilang mga katigulangan, kundi nga naging Kristohanon sila kay na-impluensya sila. No? May mga kaklase sila, may mga kaopisina sila, may mga kasimaryo, katupad sila nga mga Kristohanon, gani man sa dalayon lang nga ilang pagkilalahay, amigahay, no? Na nagkristohanon man siya kay ang iyang amigo, ang iyang amiga, ang iyang kaopisina, ang iyang kaklase, Kristohanon. Pero hindi tutuod. Kay nga man pag-abot ang tion, nga hindi na sila mag-amigahay, no? Maglainay na sila buot na dra na, nauntat na ang iyang pagkristohanon kay man naglain buot ya sa iya nga na-impluensyahan. Pero kung matutuod kaya nga nakakilala sa Dios, nag-angkon sa kay Kristo Jesus, nga imo Dios kag manuluwas bisan ano ang manabo sa imo nga kabuhi pagkabuhi sa diin ikaw hindi iya magabiya o kun magataliwan ang ginatawag nga pagka-Kristohanon. Kaya ang imo nga pagka-Kristohanon hindi iya na base sa influensya, no? Kundi nga tutuod kid, no? Kag sila pagid sa isa ka manugwali sila niya may ara man nga nagapatawag siya, nagapakilala siya sa iya nga pagkristohanon tungod sa iya ugali, no? Kangay sa iba, no? Kangay sa aton na eksperyensya kahapon. So pasalamat kita kay ang iya bala nga pagkakilala nga sila niya. Ang ako no nauna ikaw pastor, no? Salamat, no? Sa itsura pa lang kilala na, no? Tamo na nga dapat maghalong kita sa aton nga pagkabuhi kag paginawi kay nga man wala pa kita kasugid
nga Kristohanon kita, makilala na kita suno sa aton nga ugali. Na di nga iba niya nagapakilala pa nga sining niya Kristohanon ako. Pero ang iyang nga ugali, amo na bala nga sining niya Christian, no? Pero gali kay anti-Christian, na anti-Kristo, nagapaka-Kristo pero hindi matutuon nga Kristo, anti-Kristo, na mga naga-oppose, no, mga nagasupak na ti amo na, no, nga ang isa ka Kristohanon dapat hindi lang nga mabatian kundi kung makilalaan kundi nga mabatyagan, no. Amo na ang isa ka pulong nga nabatian akon bala sa isa ka opisyal sa kapulisan nga naghambal siya nga sang una siling niya ang mga pulis hindi mo makitaan kag mabatyagan. Kay man ti isang una mga pulis laka lang kag luwas nga jutay lang sila, iban sa ila nagapadipod o kung nagapanago, no? Pero karon niya madamo na nga aton nga mga kapulisan, no, hindi lang sila nga makitaan sila kundi mabatyagan sila, kaya ara gid sila iya nga pakig-upod, nagabulig sa publiko. Tiyan mo man ang aton iya nga pagka-Kristohanon na ginatawag, hindi lang nga mabatian sa aton baba nga mga Kristohanon kita, kundi nga mabatyagan sa aton nga pamatasan na nga kita mga tumuluo. Ti karon, ibilin ako sa inyo, ano ang dapat nga mahanabo o kung mahimo sa isa ka matuntun nga Kristohanon. Okay, aton ini nga pagapadayonon sa sunod, pero luyag na ako tungkol sa atong oras. Luyag ko lang ibilin sa inyo, ang isa ka Kristohanon nga matutuod nga napundar na pasad sa kay Kristo Hesus, una gid mapinangamuyoon. Mapinangamuyoon, hindi nga mapinangayoon, mapinangayo, pangamuyoon. No? Nagapangamuyo, nagapakig-angot sa Dios, nagasugilanon sa Dios. Kay dapat gid nga ipaabot naton sa Dios ang aton nga mga ginabatya, ginahandom sa aton hunahuna sa aton tagipusoon. Sa baylo nga ang Dios nagasiling nga sa wala pa kita maghambal, magsambit sang aton nga makinanglanon, bal-ana na sang Dios. Pero sining sa iba nga kinanglan pa nga magpangamuyo kita, ang aton nga pagpangamuyo sa Dios isa sa mga pagpahayag nga nagakilala kita sa Dios, kay nagapakig-angot kita sa Dios pagi sa pagpangamuyo o kung nagarespeto. No, kangay bala ko nagakilala ka nga may ginikanan ka, nagarespeto ka sa ginikanan mo, kung ano ang imo nga paghimuon, makabalugid ang imo ginikanan, no? Ilabi na gid kung may ara ka bala nga lalaktan, so dapat nga paibaluon mo imo ginikanan nga magalakat ka para kung may magpangita sa imo o kung ipangitaon ka man sa imo ginikanan, may baluan niya nga kung din ka nagadto. Na hindi nga masiling wala ko kabalo kundi siya magadto. But silingon, wala ka naga-practice ang imo nga pagrespeto. Amo nang kinanglanon gid, no, na sa isa ka tumuluo o kung isa ka Kristohanon. Ang pagpangamuyo isa sa mga pamaagi nga nagakilala sa Dios, nagarespeto sa Dios, kay nagapakigsugilanon sa Dios. Ikadua, ang isa ka Kristohanon nagabasa sang iya nga pulong sang Dios sa Biblia, no, kay kun ang pangamuyo nagapakigsugilanon kita sa Dios, ang aton nga pagbasa o kung pagpamati sang pulong sang Dios, ang Dios nagapakigsugilanon sa aton. Na ginasugid sang Dios ang iya nga plano kag programa, proyekto, PPP, no? Okay, so amo na, no? Ang katuyuan nga ang isa Kristohanon dapat magpamati, magbasa sa pulong sa Dios para nga may baluan niya kung ano ang ginatudlo, ginasugo sang Dios sa iya nga kabuhi kag sa iya pagpangabuhi. Din ikatlo, ang isa ka Kristohanon dapat may disiplina sa kaugalingon, no? Hindi nga pinagusto lang. Daw kangay sang kabayo nga kung wala ang kabayo sang rinda, wala sang busal, pinagusto lang dalagan.
kundi niya gusto. No? Kay nga man, butsilingon, ang rinda, ang busal sa kabayo, amuna ang nagakontrol sa iya kugalingon. So ang aton niya pagkakristuhanon, hindi kita iya no ang magkontrol sa aton kugalingon, kundi ang aton nga pagkristuhanon, ang Dios amo ang magakontrolar sa aton. So ang pagkontrol hindi malain, kay nga man ang pagkontrol sa Dios sa aton dapat nga magpabilin kita sa iya sa pagintindi, sa pagibalo, sa pagbatyag, kag sa paghimo sa kabuton sang Dios. So dapat may ara gid ginatawag nga pagdisiplina. No, kay man kita nabunag kita sa pagkamakasasala, nagapakasala kita, so kinanglan no amat-amat no process ang aton nga pagkabuhi kag paginawi bilang isa ka Kristiyano. Ti kun wala sang disiplina sa aton, ti ano ang matabo dira? No? So amo man gihapon ang aton nga pagkabuhi kung hindi kita magpadisiplina sa Dios. Hindi ta angkunon, hindi ta batunon ang mga pagtudlo, pagsabdong, pagsaway, paghana sang Dios sa aton. So kinanglan gid nga padisiplina kita sa Dios. Hindi nga disiplinahon kita sa tao. No, hindi nga arestuhon kita sa pulis kag prisuhon para nga madisiplina kita sa atong kasalanan. Hindi amo sina, kundi dapat ang Dios una gid amo ang magadisiplina sa aton. Kay ang Dios yang nga magdisiplina sa aton, nagadala na iya sa mga pagtudlo, paghanas, no, sabdong pagsaway para sa aton nga ikaayo. No, kay kung ginasaway kita sa Dios para na sa aton kayuhan, kay kung pabayaan na lang kita ti anong matabo sa aton, di ba? So gani man abya no, amo na kag ang sunod sa katapusan diri no nga manabo sa isa ka Kristohanon, nila mga pinangamuyoon, mabinasahon sa pulong sa Dios, may disiplina sa kugalingon, kundi nga dapat mapinadayonon sa pagkabuhi bilang isa ka Kristohanon. Butsilingon may ara kagid nga ginaposisyonan, ginatiniran. O sa nasiling nakon kaina nga kangay sang isa ka si Perer, sang isa ka si man, dapat may barko siya ginasakyan. No? Tawgon sang isa ka pari, isa ka pastor, may ara siya nga ginatiniran, no? Nga simbahan, nga ginaparian niya o kung ginapastoran niya. Na tiyan mo man na ikaw abyan, no? May ara ka duog, may ara ka balabalay. Hindi ka pamalay-balay ka, damo imo balay. No, dapat may ara ka gidya nga balay nga ginatiniran. Nga may baluan ka, makitaan ka, mabatyagan ka, nga dira ka. Na kay manti amo na magani nga kung ikaw isa na ka Kristohanon, pagkatapos pabilin ka mangyapon sa imo nga grupo nga hindi Kristohanon, ti amo man agyapon ng imo nga kabuhi, pangabuhi mo. Pero dapat, kung ikaw isa nakakristohanon, magkambyo grupo ka, upod ka sa mga nagatuo sa Diyos, nagakabuhing Diyos nun. Kaya man na eksperyensya nina, nga kung isa ikaw ka chain smoker, no, nagapanigarilyo ka, kung gusto ka na nga maguntat, sige man yapon upod mo sa nagapanigarilyo, na hindi mahimo, nga hindi ka magbalik. Umumana, nga kung ikaw palahubog, no, palainom, na kung hindi ka magbulag sa imong grupo, amo man agyapon. So gani man amo man ang aton nga pagka Kristohanon. Kung gusto ka nga magkristohanon ikaw, tutuon niya ang Kristohanon, hindi sa ngalan, kundi sa buhat. No? Dapat unagid mapinangamuyoon, mabinasahon, kag may disiplina sa kugalingon. Kag may ara gid lugar nga sa diin siya may baluan makitaan. Okay? So ganiman kabay pa ang Dios magpakamayo sa aton nga pag tuon sa iya nga pulong sa sini nga aga. Ginoo nagadayaw kami, nagapasalamat sa imo nga imo kami ginaupdan sa amon nga pag tuon sa iyo pulong nga maintindihan namon ang amon pagkabuhi espirituhanon. Nga hindi lang gali tawgon kami nga makristohanon sa pangalan,
kundi nga makita gid mabadyagan sa amon mga binuhatan. Gani natugyan na mo na tanan sa imo nga may pagdayaw pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Kabay pa.